Samtang mga kapuso sa Bacolod City naman, traffic enforcer kag barker nagtapungulay. Barker ginapahayag nga may dala pa nga konsilya. Yan balita nga aton gintutukan. Ginpakamalaot sa tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office ang nagluntad nga pagbinaisay nga naglabot sa pagsumbaganay sa traffic enforcer kag isa ka barker sa biya sa kinodrive nga sakop sang Barangay 5, Bacolod City. Ginapahayag nga may dala kung sinong barker kag ginahangkat pa ang traffic enforcer. Gintapungol ya or gintraya tapungol ang aton nga barker gal na. So nagduko wala siya naigo. So gintambagan security man kay I was told nga medyo mainit and madumot ni kuno ang mga barkers. There was in fact a knife. Ang barker tried to stab the enforcer. Sunod sa bitaw, ginsaway sa enforcer ang barker. Kung nga nagpa-park ini sa lugar sa salakyan, apisar nga ginadumilian. Dito na kag naakig ang barker sa enforcer. Wala pa na desisyonan sang wala at nagihingadlan yung personnel sa bitaw kung mapasakas ang kaso batok sa barker. Inang mga barkers have existed by mere tolerance. May mga series of crimes against persons nga natabo nga gincommit sang mga barkers. Wala na resong barker. Ginapangita na ini sang LGU ang mapasabat sa insidente nga ginakadalahigan sini. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos on Western Visayas.